Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian niyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Kampo ni Benitez, nagsiling nga kulang ang mga dokumento nga turnover sa Lunardia Administration pero DILG nagsiling nga complied tanan. Kay ta may unod nga 40,000 pesos nga cash na bilin sa baligyaan, may nakapudyot nga iban. Minimum nga plete sa jeep mangin 11 pesos na sumugod buwas nga adlaw. Negosyante nga anay kagawad sa Banwa sa San Enrique, gintiro patay. Kag sa Good Vibes, actress nga si Sue Ramirez, nagpasalamat sa suporta sa mga Negrense fans. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nangin viral sa karon ang video sang pagkabilin sang isa ka babayi sang iya kahita sa isa ka baligyaan sa mall. Nakuhaan man sang CCTV footage ang pagkasapu sang isa ka babayi sa amo nga wallet nga nagaunod sang 40,000 pesos. Kung ikaw ang nakakita sang wallet nga nagaunod sang amo nga kantidad, ano ang imo nga himuon? Yari ang sabat sang pila ka mga bakulod nun sa report ni Romeo Subaldo. Kuha ang ini nga CCTV footage sa unit top nga baligyaan sa 888 nga mall Miyerkules ang hapon. Ang ini nga babae nga nakaputi nga blouse ug nakaitom nga shorts ang nagapili sang balaklon. Sang ginabulayan siya sa pagkuha sang napili niya, gintungtong niya makadali ang iyang kahita sa estante. Sang makuha niya na ang item, naglakat na siya kag wala niya na makuha pabalik ang iyang kahita. Pila ka minutos ang nagligad, naglabay ang ini naman nga babae nga nakaitom nga t-shirt nga may bitbit nga stripes nga bag. Nakita niya ang kahita kag ginirekta niya sulod sa iya nga bag. Liwat siya nga nagbalik sa area kag naglakat. Pila lang ka minutos ang nagligad, nagbalik ang tag-iya kag wala na sa estante ang iya nga kahita. Nagaunod ang kahita sa malapit sa 40,000 pesos nga cash inugbakal kun tani sang mga bulong. 1:30 natabo ang insidente pero tubtub subong wala pa mabalik ang kahita. Nablatter ang mga insidente sa Police Station 1 sa Bacolod City. Kung ikaw ang nakakita sang kahita, ano ang imo himuon? Ini ang ipamangkot naton sa pila ka mga Bacolod noon. May nagasiling nga bisan ano ka puraot sang pangabuhi, dapat nga ibalik. Uli, gidya sir, sa sir, kasi syempre, kakilanlan ng kada tao, sir mo. Kita nantay gakilanlan, kung gakilanlan ka, bas gakilanlan pag ito yung tagiya, sir. Kung God will provide mo lang yan, sir, ya. Intriga ko sa ginkahan ko tabas na nabilin sang ila customer. Sa mismo sa store, O sa ibilin mo sa store. tugyan sa store. Kasi siyempre balik ko na sa mo. May nagasiling nga dead money na ang mga kwarta. Kag kun iuli, tagaan man sa bisan gamay lang nga kantidad ang nakakita sini. Nga tao nga mayo gid nga puputon manang imo to korita pero sure ka nga imo ginto basta imo gid ba na at agis imo korita mel di ba 5 tiga ilang ko do malatiga kilang lang ko kwarta sa 40 mil gid sa imo nga madula nga hindi gid pa gyuli sa imo yatag mo man kay siyempre pasalamatan mo man sa ako Pero may nakasiling man nga sa bahay naman sa nadulaan, isa ini kaleksyon. Kag para sa nakakita, Diyos na ang bahala. Tawo kita, kung hindi aton, iuli ta. Kag sa bahay man sa tao nga na nawigitan o kung nadulaan, next time around, halong kita. Leksyon ina. Kung ikaw yan nakakita sang kahita, ano ang himuon mo? Comment down below. Sa number 9, Mayor Javi Benitez amo ang youngest elected mayor sa Victoria City. Suno sa iya manginbentaha ang iyang pagkahuben, agud to iya malabot ang iyang 6-point agenda. May report si Nico Delfin. Patas, alalangay kag leading by example ang pasalig ni Mayor Javier Miguel Javi Benitez sa iya pagdumala sa syudad sang Victorias. Si Benitez supod kay Vice Mayor-elect Junby Bantug kag mga elected candidates ng Asenso Victoriahanon ang nagpanumpa kay re-elected 3rd District Congressman Francisco Benitez. Halungan ko gid ang inyo pagsalig sa akon. I won't let you down. My youth will be my strength rather than my weakness. Sa edad nga 27 anyos, tuyo ni Benitez nga mapalabot siya mga kasimanwa ang dignified human resettlement, mangin disaster resilient ang syudad, kag mapabaskog ang ekonomiya pinaagi sa Alternative Livelihood Program. Kabahin man sa iya nga 6-point agenda ang transparency sa panghimanwa,
Pagpasanyog sang programa sa edukasyon kag ikaayong lawas. I will not demand what I will not do myself. I will set high expectation for each performance as I commit myself to the same. I will put the right people for the job bisan anuman kagamay kung ka-importante ang ini nga trabaho. Dapat sa nagakabagay nga tao ang tagsa ka trabaho. Sa inaugurasyon kag oath-taking sa mga elected officials, nagtambong man ang pila ka mga lideres ang 3rd District. Ginupdan man si Benitez ang iya amay nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez, Iloy nga si Dominic Benitez, manghod nga si Bettina kag sang iya aktres nga girlfriend nga si Sue Ramirez. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 8, Bagyo Kaloy ang nagapagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Pero may isa na naman ka low pressure area nga nagapalapit sa PAR. As of 4 a.m., ang bagyo nga Kaloy ang yara na sa 575 kilometers west sang Ibaz, Zambales. May kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour, kag may pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. Alas 11 sang kagabi nakagwa na si Kaloy sa Philippine Area of Responsibility. Pero may panibag-o naman nga LPA nga ginamonitor ang pag-asa. Mga 1,020 kilometers east sang Northern Luzon nga ginapaabot magasulod sa PAR kag mangin isa ka mahinay nga bagyo nga tawgo naman nga si Doming. Ini ang mangin ika-4 nga bagyo nga magasulod sa Pilipinas subong nga 2022. Iga-enhance ni Kaloy kag Doming ang southwest monsoon o kunang habagat nga magadala sa pag-ulan sa western section sang Luzon kag Visayas. Ang isla sang Panay, Guimaras kag Negros Occidental ang ginapaandaman sa posible nga lapta-lapta nga pagbubo sang ulan kag pagpanaguob. Wala sang lugar nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa karon. Ginabisuhan ang mga nagapuyo sa higad sang baybay, suba kag kabukiran sa posible pagbubo sang ulan nga mahimo magresulta sa pagtaas sang tubig kag landslide. Sa number 7, Lady Rider kag hardinero lunsay pilason matapos mabungguan na ilang siningang motor kag tricycad sa madulom nga highway sang Talisay City. Temporaryo nga nawad-an sang animo ang hardinero nga gikilala nga si Jimmy sang mabungguan sang motorsiklo. Ang iya ginamaneho nga tricycad sa madulom nga highway sang sitio Nakab, sakop sang barangay Bubug sa syudad sang Talisay sang kagabi. Pilason naman nga nagaligid sa tunga sang highway ang babae nga driver sa motorsiklo. Nahingagaw sila dala sang mga rescuers sa ospital. Sunod sa mga nakakita, ang tricycad ang patabok sa piyak nga dalan pagkadto sa silay sang malabot sa motorsiklo nga padulong naman sa city proper sang Talisay City. Makapila na ka beses nga may nagluntad nga aksidente sa among highway bungod wala nagasiga ang mga street lights. Ginahingyo sa mga residente nga kuntani matagaan atensyon sa mga elected officials ang kadulom sa ilang lugar bangod sa nagaluntad man nga krimen. Nagligad lang Hunyo 24 sa may isa ka babae nga ginaligar biktima sang pagpang-hold up ang ginwigit man sang wala pa makilalaan nga mga persona nga sakay sa van sa unhan lang sa natabuan sang aksidente. Sa number 6, duha ka teenager nga angkas sa motor patay matapos maglabog sa dalan. Patay ang duha ka teenager matapos sila maglabog sa dalan sa ila ginasakyan nga motor sa Banga Asya sa Hinubaan sang Martes. Ang mga napatay amo Sunday John Clarence Gundan, 17 anyos, kag Romel Traya, 18 anyos. Pilason ng 17 anyos nga driver sa motor suno sa PNP, madanlog ang dalan sang among nga tion bangod sang ulan. Nag-igo sa gutter ang goma sang motor, gani nagbunggo suno sa pulis ang motor sa railings kag naglabog ang duha ka angkas. Dead on the spot ang duha ka angkas nga teenager. Padayon nga ginabulong karon ang menor de edad nga driver.
Sa number 5, sa Banwa sa San Enrique, sa kanegosyante nga anay kagawad, patay sa pagpaniro. Patay ang negosyante kag anay kagawad nga si Alejandro Azcarate matapos inigiluthang kaila sang kaagawon sa barangay poblasyon sa Banwa sa San Enrique. Sa investigasyon sa PNP, nagkitaay ang biktima kag ang duha ka mga sospek nga sakay sa motorsiklo kag nakaistoryahanay pa antes siya gintiro. Dead on the spot ang biktima nga may igo sang bala sa ulo. Ginibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Azcarate. Sa number 4, suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. na humana nila ang preliminary investigation batok sa 5 kag ini ang ila na nga gin-refer sa Investigation Committee of Public Health Workers nga ginapamunuan ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Isa ka doktor kag duha ka staff sang hospital sa La Carlota ang ginreklamo sa ginaalagar korupsyon may kangtanan sa irregular nga transaksyon sa bulong. Duha naman ka mga doktor sa ospital si Isabela ang ginreklamo sa maltreatment sang pasyente. Ang amo nga reklamo suno kay Nelias ang may kangtanan sa ila pamatasan o kon mga behavioral issues. Ang kasubo nga mga alegasyon ang pwede makabig nga grave misconduct suno kay Nelias. Ang komitiba na ang magapatigayon sang hearing suno kay Nelias kag magadepende naman ang tanan sa mangin resulta sang investigasyon sini. Mga 120 days siguro tapos naman na siya. If the Public Health Committee recommends the imposition of a formal charge, kaya basi bala on their end, basi gusto man nila exonerate or ang recommendation. So we will submit that to the Honorable Governor for him to decide based on his own discussion. Okay, based sa allegations, medyo may basis man gid siya to go on with the investigation. Sa number 3, magulat ana isang taripa ang transport sector ani si patuman ang 2 ka pesos nga dugang sa minimum nga plete. 2 ka piso nga saka sa plete ang ginaprubahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sumugod Hulyo 1. Sunod sa mga driver, tuman ini kagamay kung ikumpara sa ginasaka sa bilisang krudo sa kada semana pero ilan na lang ginapasalamatan. Pero sunod sa katapos ang Bacolod Negros Transport Coalition, mahulat pa sila sang fare matrix halin sa LTFRB Regional Office antes isukot sa pasayro ang 11 pesos nga regular fare. Kaina, nagpadulong man ang katapos ang Transport Coalition sa opisina ni Bacolod Congressman Greg Gasataya para masabit ang ilang petisyon na nakip na diri ang suspension sang excise tax, pagbuin sang value-added tax sa presyo sa produkto petrolyo. Dugang pa diri ang panawagan para sa pagsuspend sang pagpatuman sang pag-phase out sang traditional jeepney kag extended kung pag-extend sa provisional authority kag pagtukod sang satellite office sang LTFRB sa probinsya. Gamay lang kayo kapag 2 ka piso pila na ng saka ada sang krodo kada Martes may 4, may 5, may 3 pesos. Kung piso lang kulang gyapon Mas maayo man para makabulig-bulig man sa pagmahal sang krodo. Mayara kami no yata ni karon pwede pagwas ma-limitar na mo. Pero outright pwede na nagali subong. Okay. Kung wala pa yung taripa, Why hindi ka sir ang driver kadang pasahero mainaway. Sa number 2, nag-assume na sini nga adlaw sa ilang nga pwesto kag katungdanan ang mga nagdaog sa May 9, 2022 elections. Sa Silay City, antes pa man nagpanaog sa iyang pwesto, nagpasalamat si Anay Mayor Mark Goles sa mga Silaynon sa higayon nga siya ang nakapangalagad sa ila sa sulod sang 2 ka termino. Suno kay Goles, wala labot sa local kag national awards nga nabaton sa syudad sang iyang ation, madamo sang job opportunities nga natanyag sini. Mga infrastructure projects, pagdubo sang crime volume, kag pagdamo man sang negosyo sa syudad. Si Jodith Gallego nga sadto nagserbe man bilang vice alkalde sa karon ang bag-o nga alkalde sang Silay City. Sa Kabankala naman, nangin emosyonal ang ulihing nga flag raising ceremony nga gintambungan ni Anay Mayor Pedro Zayco kag Vice Mayor Raul Rivera. Antes magpanaog sa pwesto, ginhatagan sa mga empleyado sang syudad si Zayco sang tribute angon sa hinimuan sini sa pagsanyog sang Kabankalan.
30 katuig man nga nagpungko sa pwesto ang mga Zyco. Nalakip sa idalom sa Zyco administration ang pag-convert sini gikan sa Banwa padulong sa syudad. Pagtukod sa mga infrastructure projects, pagtukod sa City Hall, Domestica Airport, Farm to Market Roads, Tourism Roads, mga taytay kag ang pag-establish sa Kabankalan bilang economic hub sa Southern Negros. Damlag pa nagpasalamat na si Zyco sa mga pumuluyo sa suporta nga ginhatag kag nagpanawagan sang pagbuylog para sa bag-o nga administrasyon. Bag-o nga mayor karon sa Cabancalan City ang anay barangay kagawad nga si Benji Miranda. Sa Negoles kag Zyco ang nagpangalagad sang duha ka termino. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kulang ang mga dokumento, hindi makitaan nga mga yabi, guba nga mga equipment kag furniture. Ining naabdan kay nasang aga sa nga transition team ni Mayor Abby Benitez sa turnover sa Leonardia administration. Pero DILG nagsiling nga na-comply tanan sa Leonardia administration ang mga kinahanglan nga mga dokumento. May report si Nico Delfin. Bakante na ang mga bangko kag sarado ang pila ka mga opisina nga sang nagligad lang nga inadlaw ginaokupar sa mga empleyado kadam-an diri mga job order casual sang Bacolod City Government Center. Sa inspeksyon nga ginsuguran sang interim transition team ni Mayor Albi Benitez matapos ang turnover ceremony, upod man ang transition team sang Leonardia administration, ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu nga may mga office equipment kag furniture man nga mga guba kag may mga yabi sang opisina nga ginakinahanglan pa nila pangitaon. Tani ginalungan ng bulatan. Nga tani nga please nga pila na ni katuig but makita mo mga guba ko na mga so we'll see way pagita ka kwan sang complete inventory gid ko. May mga dokumento pa nga kulang nga wala ma-turnover sang Leonardia administration. Nalakip diri suno kay Chu ang mga kopya sang listahan sang payroll sa mga job order casual sang syudad. Dapat tatlo na ka payrolls. Isa sa accounting should keep one and the disbursing officer should keep the other copy. That is mandatory. That's amutong pamangko ko sila nga amuna ko nung practice Ginsiling naman sang pumunuan sang Department of the Interior and Local Government nga na-comply sang Leonardia administration ang Local Governance Transition Guidelines. Dugang pa ni DILG Bacolod Head Joy Madayag nangin matawhay ang turnover sa mga dokumento sa tunga sang duwa ka mga transition team. Full compliance as per Memorandum Circular 220029 and 0053. Ma-consider na mga smooth ang pag-turnover sa duwa ka team. Ang aton daw importante nga may cooperation sila. So we are hoping nga ang tanan na ginapangita makitaan. Kaina, nagtipon man ang mga supporters ang Asenso Bacolod sa Government Center, samtang masako ang ginahimo nga pagpanghanda sa inaugurasyon ni Benitez upod ang mga kaalyado niya nga elected city officials sa Buas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, actress nga si Sue Ramirez ang nagpasalamat sa suporta sang mga Negrense fans. Malipayon siya nga nagupod sa inaugurasyon sang kahagugma nga si Victoria's Mayor Javi Benitez. May report si Nico Delfin. Bisan masako sa taping sa bag-o nga pelikula, nagbiyahe balik sa Victoria City si Sue Ramirez agud makaupod ang mga Victoriahanon sa inaugurasyon kag oath-taking sa iya boyfriend nga si Mayor Javi Benitez. Proud si Inday Sue sa kadalagan ni Benitez. This is it. This is the time that he was saying for change. It is legit. Ito yung legit na change na inaantay ng mga Victoriahanon. I cannot be more proud of him. Ginbalikan pa sang aktres ang ila pagpangampanya kundiin may pilaman sila ka mga video nga nag-viral sa social media. Ano nga bisita? Bisita mo? Mga bisita? You're saging. I love Victoria. It's home for me, but of course, I'm from Manila and you guys know that. Ginako naman ni Benitez nga mangin dako nga challenge sa ila ang long-distance relationship, ilabi na nga may dako man siya nga responsibilidad sa iya mga kasimanwa. My Inday Sue. Kablo ko, dako ang isakripisyo naton.
pero nagapasalamat ko sa imo pag-inchindi kag pagpalangga. Layo man ta sa isa kag isa, pero siling ganin nila, mas kita nga magahidlawanay, mas nagapalanggaanay. May upcoming teleserye man nga pag-aupda ng aktres. Labi ang iya pagpasalamat sa mga Negrense fans sa kadalagaan sang TV series nga The Broken Marriage Vow. Yun nga salamat sa pasaling video kay Mayor Javi. He will not let me down. And I hope to see all of you soon. Nico Delfino para sa DGCast Negros. Magkagwapa kay Inday Sue. Pero congratulations sa tanang-tanga mga nagdalaog ng mga kandidato. Sumugod today, tama? Today. Sila nagpungko mga bag-o, kag nag-say goodbye ang mga nagkalaperde. Kag historic gid Ruming para sa tanan nga Pilipino halin sa presidente hasta sa aton nga mga mayors, vice mayors, card councilors na saksihan ang pagkambyo naman sa Sang lain nga administrasyon. lain naman nga administrasyon. Kag amo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.